Abyan mayang aga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga programa o kon palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagtimprano kita karon tungod kay diri sa Bai City ma-brown out within 10 minutes. Kag ang aton nga pagpamalandong sa gihapon may kalabutan sa pastor kag sa iya nga pamilya. Akong dalon sa imo ang Acts chapter 16. Nakaibalo kamo sinang Acts 16:31, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved, and thy house. Ang Acts 16:31 nagatudlo ina sa aton na nungod sang faith o kung pagtuo, pagsalig ra sa Ginoo nga amo ang paagi agod nga ang isa ka tawo makaangkon sang kaluwasan. Ang tao makakadto sa himaya o kung sa langit. Ining Acts 16:31 nagatudlo man ini sa aton nanungod sang family. It talks about faith and it talks about the family. Thou shalt be saved, and thy house. Gusto sang aton Ginoo nga ang mga kabataan, ang asawa, ang miyembro sa aton pamilya, makaangkon man sang kaluwasan. Busa importante sa aton subong nga mga Kristohano na nga aton dalon ang aton pamilya. Dira sa pagpamati sang pulong sang aton Ginoo, dira sa pag-upod sa aton sa simbahan sa diin kita matudluan, masabdong, masaway, mahana sa pagkabuhi nga matarong. So, abyan sa aton nga pagtuon sa sining passage no sa Balaan Kasulatan. Nanungod sang pamilya, nalipay ako nga ining kamatuoran makita sa Acts chapter 16. Actually, sugod sa verse 31. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. Gusto sang Ginoo ng aton mga pamilya makakadto sa langit. Gusto man sa Ginoo nga ang langit diri sa kalibutan ma-experiensyan sang aton nga pamilya. Kag gusto sang Ginoo nga ang aton pamilya madala naton sa iglesia o sa simbahan. Tudluan sila sa pagkahadlok sa Ginoo, fear God. Tudluan sila nga magsalig sa Ginoo, faith in God. Tudluan sila nga magmatutom dira sa buluhaton sa Ginoo, faithfulness in the ministry of God. Kag paano nga mangin loyal ining aton mga kabataan, membro sa aton pamilya dira sa iglesia? Siling sang Balaan Kasulatan, sang nakapamati sila sang pulong sa Ginoo kag nagtuo nagkalipay sila. Kag sila ginbautisuhan, gintugmawan. Ang bautiso o kon pagtugmaw, isa ina ka ebidensya nga ang isa ka tawo magpahayag sang iyang pagsalig sa Ginoo, pagsunod sa Ginoo, kag pag-alagad sa Ginoo. Sa diin, dira sa lokal nga iglesia. Ari diri ang exercise of love by bringing the preachers such as Paul and Silas dito sa panimalay sa tong Philippian jailer. Kag sila nakabati sang pulong sa Ginoo, nagtuman, nagkalipay, kay nga sila nakaangkon sang kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. Dalon sila sa simbahan. Sa diin ang doktrina sa mga pagtulunan. Like the doctrine of the church, the doctrine of salvation,
the doctrine of angels, about spirit beings, angelology, about the Lord Jesus Christ, His humanity and deity, dira matudloan. Ang doktrina nanungod sining pagka-importante sang bautiso sa tubig. Nagbaton ko sa Ginoo, first year high school, pero nagpabaptize ko, fourth year na. Tungod sa sayop nga pagtuo, na anyway, nakabato naman sa Ginoo, no need na ang baptism. Siling sa amon pastor, luwas ikaw pinaagi sa pagtuo. Pero ipahayag nimo ang imo pagtuo, pinaagi sa pagsunod, kag pagtuman sa sugo sa Ginoo, nga amo ang baptism. There is a need to indoctrinate our children regarding church polity or governance dira sa ginatuwag naton iglesia. There is a need to instruct our children about loyalty to our church, to instill to our children about personal integrity. Believe on the Lord Jesus Christ, faith, and thou shalt be saved in thy house, family. Amoy nang ginatudlo sa Acts chapter 16, verse 31. Gusto sang Ginoo makadto ta sa langit. Gusto sang Ginoo ang langit ma-experience yan sa family. Gusto sang Ginoo nga dalo naton ang aton family sa iglesia. Nagadali kita abyan kay in 3 minutes ma-brown out na diri sa amon. Pero sa gihapon gusto ko nga mag-greet sa kay Donna Acol, kay Elizabeth Amantoy Himoto, Susi Novero, kag bisan pa sa kay Pastor Jerry Ulan-Ulan sa Baganga, Davao Oriental. Abyan, ako si Pastor Ipaprasakar, halin diri sa Bahay City Fellowship Baptist Church. Nagapasalamat sa imong nga pagtan-aw kapag pamati sining aton palatuntunan. Ang Dios magapakamaayo dira man sa imo Sister Hasmin Canson Prospero sa Himalalod. Kamusta sa kay Pastor? May God bless us all. Thank you.